Nagakinanglan sang atong bugos nga pagkilala sa iya. Agod aton siya mapakilala nga siya aton Dios kag manluluwas. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kung pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ini isa ka Ilonggo nga version sang aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunsun nga host sa sining aton programa, Ang Pagtuon Subong. Kagyari ang akong duwa ka mga batanon, nga mga guest, aton mga resource persons, nga ako gid nagapati nga may makutlo gid kita mga kauturan sa ilang mga inugbahin, inug-share sa aton leksyon sa sining nga semana. Ang una na akong pakilala sa inyo, ato na siya na-imbitar diri last time, and this is her second appointment with us. But nevertheless, damo pagini ang aton nga makuha halin sa iya. Isa siya sang aton nga mga teachers, professors sa language center diri sa CPAC. Wala sang iban si Ma'am Ruby May Española Villarias. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Kag subong man akong ginaagda sang maayong adlaw ang tanan naton nga tumalanaw sa aton pag-eskwela sa Batika kabay ang aton nga paglantaw sa sining kaadlawon magahatag sa aton sa mga leksyon nga aton maaplikar sa aton pagpangabuhi sa Batika adlaw. Yes, kanami igid ma'am, kabay pa aton maaplikar sa aton adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ngay kaduan ako nga pakilala sa inyo. Pero may naging naton siya makita diri. Siya isa sang aton nga mga tigulang, mga elders naton diri sa aton simbahan diri sa CPAC. Isa man siya sang mga associate pastors naton nga in charge sa aton nga mga academy department, both junior and senior departments. Wala sang iban si Sir John Deloyd Coro. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw man, Ma'am Ruby. Kaya sa aton man mga tigpalamati, kag tigtanaw sa sining nga programa. Mayong adlaw sa inyong tanan. Tani ini nga aton leksyon subong nga semana maging source ini sang aton nga inspirasyon kag paglaom. Yes. Source ang aton nga paglaom kag inspirasyon while waiting for the soon coming of Jesus. Taken and Tried, Lesson 11. Para sa September 7 tubtob September 14. Apang sa hindi pa kita magpadayon mga kauturan kag magsalom sang aton nga leksyon, aton nanay duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation ginuyari kami nagaduko sang amon ulo. Nagapasalamat sang imong gugma kag sang imong kaayo. Luwas pagid sang imong pagpasaylo sang amon mga kalapasan. Ginatugyan namon ini nga pagtuon kabay pang ang balaan nga espiritu magadihon hindi lamang sa amon nga tatlo kundi upod man sang amon mga tumalanaw ag manog palamati. Salamat nga imugin sabat ining amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon pangabayon si Ma'am Ruby May sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga palatukuran ng teksto sa subong nga semana nga pagtuon makita sa Marcos kapitulo 14 bersikulo 36. Kag nagsiling siya, Aba, amay ang tanan nga butang mahimo sa imo, ipahilayo sa akon ining tagayan apang indi sa buot ko kundi sa buot mo. Amen. Ang aton nga sadsaran nga teksto, Sir Jande and Ma'am Ruby, amo ni ang experience ni Jesus sa Garden sa Gethsemane.
Kagini ang atong nga leksyon subong mga pila ka adlaw, mga 4 lang ka adlaw na lang sa kabuhi ni Jesus. Kaya it started with Wednesday and then Thursday, Friday, naglansang na siya sa cross. So, amo ni siya. And then, ang atong natunan is the whole chapter of Mark 14. Kaya ang Marcos 16 lang ka mga chapters. So, amo ni siya. Pero aton tunan ang iyang eksperyensya sa Garden sa Gethsemane kag pagtawag sa iya dito sa mga Sanhedrin hapang sa hindi pa sina may ara nga sandwich story. Oo, nga gin-insert nga at least makuhaan man naton sang leksyon. Yes, Sir Jandy. Ano pa gid ang aton papaabot sa sining simana? Suno man sang ginambal ni Pastor, no? Ining aton introduction sa mga lesson, nahanungod ini sa mga kapitulo 14 kag 16. Ako diri nakita nga ang nabilin nga mga chapters, last 6 chapters sang the book of Mark, na nahinungod lang siya sa 1 week story. Halin sa pag-struggle ni Jesus, pakadto sa Sanhedrin, sa malasang hambal ni Pastor, pakadto sa iyang kamatayon, kag pakadto sa iyang pagkabanhaw. Mga kautoran, mga abyan, ini nga chapter, nahanungod ini sa narrative Passion Week ni Ginoong Hesus. So, aton makita diri ang iyang pag-antos para lang sa aton nga mga katawhan. Yes, and that's correct. Yes, Ma'am Ruby. Ano pa gini mo na sidingan? Ang akong nakita diri, Pastor, is kung paano nga nabalaan na ni Ginoong Hesus ang matabo sa iya, ang preparasyon sa iya kamatayon, kag ang after sang iya nga pagkamatay. Yes, and that's it. So, amo na mga kauturan, aton man matunan ang Last Supper experience nila. Ari diri sa Ma'am Ruby and Sir John Deloyd, sa aton nga Sunday, the unforgettables. May duwa ako din nga na diparahan nga daw, hindi gin malimtan. Bisan hasta subong, hindi gin malimtan. Ang experience ni Maria Magdalena, nga nagbuka sa tong alabaster box nga perfume, kagin bobo, kag iya nga gin ubos gid. And then, on the contrary, si Judas, nga ginusikan, whereas ang isaya ginula, ang isaya nga ang ginusikan. So, ano pagid Sir John Deloyd ay mo natalupang dandri sa sini nga mga punto? Mga kautoran, no, Pastor, Ma'am Ruby, nahinungod din sa 2 stories nga opposite, nga gintawag ni sang aton lesson nga mga maayo, mga beautiful kag good stories. Sa side sang na-confirm na kon sa imo, Pastor, nga si Mary Magdalena ini siya. Kay humble sang aton lesson and unnamed siya, unnamed. So actually may ara na ko ni sing wali nga ginahambal ko man nga si Mary Magdalene kay tungod sa mga experiences niya, prostitute. Mga abyan, grabe ni ang ginhimo ni Mary Magdalene nga nagsulod siya sang kwarto or aton hambalon nga ining kalanan. Pagsulod niya wala na gin abrihan lang ang perfume. Ini nga 300 pence ang bili. Hambal sang isa ka author, mga ka-autoran, Ma'am Ruby, nga it's a 1-year salary cost. Wala iya lang ni gin abrihan. Ginbuka yagid. Ginbuka yagid mga kauturan, nagibubo niya sa ulo, bilog, pakadto sa tiil. Mga kauturan, kung basahon naton ang Luke, gingamit ni Mary Magdalene tanan nga iya. Ang iya nga buhok, ang iya nga luha, tanan mga kauturan, ginhatag niya para sa Ginoo. Kag maisa ka tawo, one of the 12, named siya mga kauturan, si Judas Iscariot. Naklaro dira sa John chapter 12, nga ini si Judas Iscariot nanugunan niya. What a waste man ni nga act na ginhimo sang babayi nga tani kuno ginhatag din sa mga pobre. Pagbasa sang Ginoo sang hunahuna ni Judas Iscariot, mga kauturan, nga
ang iyagid nga tuyo kay para maangkon niya lang tani ang kwarta. May mga personal interest. May mga personal interest. Yeah. So mga kauturan, all good. A good act na ginhimo ni Mary Magdalene. Ang good naman na ginatawag dito sa atong lesson mga kauturan, si Judas Iscariot, nagpangita siya sing good opportunity. Para nga, maka-gain siya sang iya nga personal interest. Yes, and that's kanami. Ma'am Ruby, anong imo diri nga nasidingan? Ang sa akong diri pastor is kung makita tabala sa bala nga kasulatan sa una ang mga tao kung mapatay na sila may preparasyon nga tawag na ginahaplas na sa ila. Subot silingon sa amo to nga tay nga ginbukan ni Mary Magdalene si Jesus sang alabaster agud nga ipahamot sa iya naga-indicate na tugali isang malapit nga kamatayon ni Jesus. So amo na gad sang gabasa ko gapanindog ng balaygo ko so ano gayan ang pamatyagan sang Ginoo nga kabalon siya nga ang iyang kamatayon malapit na. So ang ina nga ginobra niya ni Mary Magdalene siya sa ka-offering. Siya mo nang ginhambas ang Ginoo nga maayo matahom gid ang iya nga buhat. Pero may kontrary si Mary Magdalene, hindi siya pareha sa mga disipulo, hindi siya pareha sa mga Hudyo nga ano siya nga isa siya ka relihiyosa nga babae. So gamo na gina-ridicule sa nga ang nagasto gid siya sang amo ni kadako gina-question niya credibility sa iyang offering. Whereas nagamba si Judas nga tani ginhatag na lang sa mga pigado. So amo pag sa kamangkot. So kung ikaw nagahatag ka sa Ginoo dapat wala mo gina-measure kung ano kadako ang imo gina-offer sa iya. Yes, and that's correct. Ang punto kay nasir kanami sa imong term, ginbuka. Kay kun ginabrihan mo lang, may tendency may mabilin pa. Oo. Na. Ti amo to Ma'am Ruby, wala natong gina-measure ang aton nga paghatag sa Ginoo, it's everything. Whereas so amo ning ako nakita man diri nga it is greed versus benevolence. Na. Di ang Isaya hatag tanan, way sang bilin buka gid, way kana sang dalon sorry, dalon balik. Whereas ang Isaya gusto yang mag-angkon tungod sa iyang personal agenda. Now, there is aton nga lesson Monday, the Last Supper. In connection with the Passover feast. May piyesta sa Jerusalem. Amo gini ang ginatimanan, gina-look at always sang mga Hudiyo coming from the countryside nga magkadto sa Jerusalem once a year. It is the feast of the Passover. But before the feast of Passover, may ara isa ka feast, ang feast of unleavened bread. Kung aton, Ma'am Ruby, kag Sir Jed, kag mga kauturan, ang Passover is a celebration of the victory of the Hebrews, of the Israelites coming out of Egypt na slavery. Okay, nga sina nga gabi gin Passover ang mga balay nga may ara nga mga dugo sa bakalan sang ilang nga pretahan. O ang mga angels nga magpatay sa mga firstborn sa mga Egypt, ma-Passover lang sa balay nga may ara nga dugo nga ginpinta sa bakalan. So ila ini gina-celebrate every year. Yeah. Ano diri ang dayon ti amo na ni siya gin-transpose ni Jesus sa iyang mga disciples kag siling ni Jesus from now on amo na ning aton buhaton. Oh, atong Lord's Supper nga dito sila nanyapon sa babaw in commemoration with the Passover feast as well. Mga kautoran no, Pastor Ma'am Ruby, nakita na ko diri Pastor may duha ka covenant. Yeah. Ang old covenant amo to ang nga mag-celebrate sila every year, maihaw sila sing karne sang kardero tapos ang unod kaunon nila sinidiri sa Passover feast. Pero that time sang gapanyapon sila upod ang Ginoong Hesus upod ang iya mga disipulo. Naka-notice ang mga disipulo nga wala sing karne. Kay mga utod, mga abyan, ang karne gali or the lamb, ang meat of the lamb, not anymore nga halin sa karnero, kundi halin na mismo kang Ginoong Hesus. Siya mismo na ang the lamb.
hambal niya nga amo ni aton inyo pagahimuon. Hambal niya diri, the new covenant is sealed with the blood of Jesus, and the cup represents this, mga kauturan. Hambal gani diri sa Mark chapter 14 verse 24, this is the blood of the covenant. Yes. Sige, Ma'am Ruby. Ang ako nga nakita diri pastor sa Lunes is amo to ning kung maski gani sa hindi gidya observant bala sang Kristiyano nga pagpangabuhi kabalo na kita kung ano ang buot silingon sang katapusan nga pagpanihapon. So diri sa katapusan nga pagpanihapon ginpakita asang Ginoo nga ready siya gali nga piyak-piyakon ang kuno may ara siya para sa aton tanan agud nga maka-receive kita sina asang iya nga ginaaman para sa aton. So dako na siya taning indicator pero duga ano ko ga siling ko to kaalang-alang man no kay kabalo siya nga although ihatag niya na may ara gyapon sa magtraidor sa iya. So ano bala nga balatsagon nga pagpalangga amo na galing nga ang palangga sang Ginoo sa aton immeasurable gidya nga sa baylo kabalo siya nga kitaya kung magtalikod siya matraidor kita siya hindi kita mangin loyal sa iya pero ready siya gyapon ihatag sa aton ang bahin niya sa iya. Amen, and that's correct. Ang isa, sir, kung aton balikan bala sa panahon dito sa ano ni sa Egypto. They were told, ang mga Israeli noon, they were told nga mag-ihaw ka mo sang 1-year-old nga lamb o kun kanding man. And then, lutuon nyo, kaon ka mo sang tanan nga makaon nyo, kay the following morning, malakat na ka mo. Na, amo man eh. Oo. So, ang dugo, ihaw ka mo, ang dugo isalo nyo, ipenta nyo. Ang kuano ni ang unod inyo nga ilitsonon o kun i-roast ninyo and then eat as much as you can for the following day. So ini siya ang ako nakita diri nga nagarepresentar sa Ginoo. Okay, ang dugo. Yes. And then gintagaan ni Jesus ang bagong komisyon nga instead sang meat sang lamb ang bread. Oh. Nati siling niya I am the bread. Oh, ako man ang dugo. And from now on, do this in remembrance of me as open. So, nag-represent ato ang Passover. Kaya sina nga simana, siya ginman ang napatay sa Kalbaryo. So, do you have some more to add, sir? Ang ako lang siguro maad makatuaran diri no. It's a discouraging moment sa mga disipulo nga mahambal sa Ginoong Hesus nga ako magtaliwan ako. So daw na diskoryo ang ini mga disipulo. Galing lang mga kauturan ang ginhatag na word of hope ni Ginoong Hesus sa mga disipulo. Hambal niya nga but on the third day I will rise again and I will go before you into Galilee. So tungod sa mga kauturan nga naghambal siya sa iyang mga disipulo nga mabanhaw siya kag sa Galilee magauna ako didto sa inyo. So ina mga kauturan nakahatag sa mga disipulo sing paglaom. Before we go further, isa pa gid nga ako na dumduman. Oh, ang ila celebration niya during the Passover, pag gusto gid mo. Iyaw sila o offer nila. Pag gusto gid sila kiti amo tong sa Ehipto mo. Nga eat as many as you can. Ang diri naman niya, gintipsing-tipsing ni Jesus, gamay lang. Oh, kag ang blood, hindi yung ginpinta. It was painted sa aton kasing-kasing. Pinagi sa aton ng pagkuhan. So, madalom-dalom ni siya in which we have still to study isang theological impact ni. Nga hindi meat ang ginhimo ni Jesus during the Passover. Kag nga ang tipsing-tipsing. So, ang punto ko diri ng initial nga akong discovery diri, it is not the amount. It is not how big. Yeah. But the point is, have you partaken? Nga bisan gamay lang, as long as you have partaken, that is enough. Marami balik ko sa imo. Ay nang Gethsemane. Yeah. Ano di ma'am ang imo nga natalupangdan? Ang diri sa may Gethsemane pastor nang amugin na siya yung feeling kung pinakasubo nga parte sang kay Jesus nga preparasyon kay ang sentro gid focal point kay
Imagine, una-una pa lang naghambal siya, okay, pabilin ka mo, diri apang magbantay ka mo, pero kabalo na yung Ginoo nga mapatay siya sa inagid nga, lapit na iya kamatayon. So, sang pagpangamuyo niya, ang kay Jesus to gani, ya daw gapangamuyo siya siya amay, pero kung sa aton lang nga tawo, gapangita kita ya sa makigupod sa aton, makigambit sa aton nga kasubo. Yeah. Pero pagbalik niya after pagpangamuyo, natasapuan niya nga mga disipulo ga katulog. Yes. So, sa lingkuan mo yung kabugat, nagbalik, liwat ng Ginoo, naghambal siya sa ikadwa ka beses bantay, kamo dere hindi kamo magtulog. Pero pagbalik niya, gatulog sila gihapon. So, aram nagapangita, kami ma-comfort sa imo, maupod sa imo, nga ginatry mo preparar imo ka ugalingon, pero wala ka sang balikan, nga handa agod nga mag-ano sa imo, mag-upod sa imo. So, amo na pagbalik ni Ginoo sa ikatatlo ka beses, siya preparado na, apang yung mga gintutunan, hindi pa. Ang isang ako nakita diri before na ako dito kay Sir John Lloyd. Ini lang aton suffering personal naton nga pasanon. Ang sakit siyang tiyan, di naton pwede matag siya. Hindi naton pwede ma-share. Kita lang gid ang magantos personally. Na tiamo ni ang isa sang leksyon nga ginhatag ni Jesus. Despite nagapangita siya sang at least mag-comfort lang sa iya. Pero pagbalik niya, dua ka bisis, tulog hawragok lang gyapon sila. So it shows nga sa aton na pag-alagad sa Ginoo, it's personal. Ang aton nga pag-anto sa Ginoo, it's personal. Ang pagpasaanta sa cross, it's personal. Salamat kita if somebody will share it. But nevertheless, we have to face it personally. Yes, Sir Jadilan. Aton siguro, Pastor, makutlo mga punto nung ang kulawasan personal gid, no? Daw mga kauturan, may mera katasing upod sa aton panimalay, asawa o bana. So in times nga may mga struggle kita, most of the times gid aton gid maduulan ang aton mga spouses, aton partner sa aton nga kabuhi. Daw mga kauturan, sumala sa ginhambal ni Ma'am Ruby, amo daw ni ang pinakasubo. Actually, na-feel gid sang Godhead. Daw, na-feel nila ang separation ba? Nga, kung magsala lang gid gamay si Ginoong Hesus, nga daw, matempt siya, mag-give in siya sa temptation, nga ginahutik sa iya sang yawa. Possible nga magkaara sang eternal separation ang amay kag ang anak. Pero, gani mga kauturan nga, nagahangyo sa amay nga Father, Abba sa Aramaic mga kauturan. Ang meaning ko no, hambas ang aton lesson, hindi daddy, kundi inabalang relasyon nga unique sa amay kag sa anak, sa Godhead or sa Trinity mga kauturan. Pero that time they na-overcome nila ang inang danger or threat sang yawa nga eternal separation. Mga kauturan, if you notice there is aton lesson na gimbiyaan ni Ginoong Hesus ang iyang mga disipulo, tapos nagmarcha, naglakat sila upod ang tatlo ka mga dog, ginatawag na naton nga mga best friends ni Ginoong Hesus. Pero there sa unahan, gimbilin niya man ining tatlo ka mga disipulo kag he alone marched towards the garden. Tapos pag-abot dito mga kauturan sa unhan, naghapla siya. Daw, inabalang he was down, kneeling and praying. Mga kauturan, ato nabasa, bisan gani sa Biblia mga kauturan nga, during this time, gahibi si Ginoong Hesus, gadugo siya, gabala sa sing dugo. Grabe ang iyang struggle mga kauturan. Pero yet, He overcame the temptation. For what purpose mga kauturan? Ginhimo ini ni Ginoong Hesus para lang gid sa aton nga mga makahasala. Para he decided to accept death for us nga kita mabuhi mga kauturan. To have eternal life with Him. Yeah, and that's correct. Ang isa pang punto, Ma'am Ruby, nga ako nakita, Sir Jandy, nga ti ga-request si Jesus, Aba, if possible, let this cup from me.
ang punto din ako nga nakita nga hindi ginaton na eskapar. While we are in this earth, may mga challenges kita. It is not all bed of roses. Sa atong pagalagad sa Ginoo, it is not all happiness, but challenges as well. Yes. Sa Wednesday, Ma'am Ruby, leaving all to flee from Jesus. Ano na di, Ma'am? Ang ako nga nakita diri pastor sa Wednesday is ang aton nga bala nga ang aton nga pagpangabuhi kun incline bala sa iya sang Ginoo. Amo na diri ang duwa ang ako nga nakita diri mong sa kay Judas. Ang kay Judas diri do ka sakit bala kay ti ang iyaya natural gid nga mabakod nga gugma sa kwarta. Unlike sa kung ano gid dapat ang expected siya nga dapat natural nga pagpalangga sa Ginoo. Pero sa iyaya alain ang iyaya nga pagpalangga ato sa mga butang bala nga ginahambal pan butang sa kalibutan hindi ang butang nga hindi makitaan. Yeah. Kaya muna bala sir no pero may gid lang mga makina bala mga lambalanon nga sa tanan sa may aragid pirmi Judas. Sa grupo may aragid Judas, sa panimalay may aragid Judas. So, because ang perspective ni Judas, ang iyaya nga pagtanaw sang kingdom because they were invited by Jesus, hindi ba? Come and follow me because I will be establishing a kingdom. Ang iyaya nga concept sang kingdom is a worldly kingdom. Jesus had been teaching the disciples nga hindi niya mong ginarian niya. Ang akong ginarian niya sakripisyo, ang akong ginarian servant leadership, so po tanon. But si Judas until this time wala gid gyapon niya ginbuyan ina nga klase sang konsepto nga worldly ang iya nga mangwarta siya. Na di for the last time mangwarta gid siya. To the extent nga ginbaligya ya gid gani si Jesus. Yes sir. Pastor no mga abyan, ang idea mangod rin ni Judas gahuna-huna siya nga Jesus will be the king of the Israel. He will establish a kingdom. So kung in case nga maging king na si Jesus, he will have a better position in the kingdom. Amo niya gina run after. Kaya abi niya nga Jesus will save the Israelites from the terror of the Roman people. Pero hindi mga utod. Ang punto diri, Jesus will put up his kingdom to save his people from their sins. Yes, and that's correct. Ang iyayang punto yang mangwartagid. Kaya mo man na sa simbahan naton posible man nga ang aton niya ginatan-aw ang aton niya nga concept, ang aton perspective sa aton nga pag-alagad sa Ginoo ginasagulan ta ginaentrahan ta sang kalibutan. That's why amo na nga damo sa naga-backslide because hindi ma-meet ang aton expectation. Mag-Adventista ko, mag-join ko sa simbahan, most likely madula na ning akod mga problema. Mahatag ko sang ikapulo, agud tong blessingan ako magmanggaranon ko. And that's the wrong concept of our relationship with Jesus. We don't have much time. Ari kita sa Thursday, the denial of Peter. Before na ako niyatag sa imo, ma'am, may duwa din nga nakita na concern. Gitkundi si Jesus ato sa Sanhedrin. Kay next week ang ato natunan, Jesus before Pilate and Herod sa trial dito. Diriya una na gindala siya sa Sanhedrin. Namangkot ang Sanhedrin, sino ka? Ano ang imo mahambal? Ang mga Sanhedrin man, ang mga Jews man, mga Hudyo man, amo man ang nagraso nagsabat. Are you the king of the Jews? I mean, are you the Messiah? Gali. Di siling ni Jesus, inyo ginambal. So sa aton pa nagsabat si Jesus, yes. Kay hindi na malipod, Jesus has tell everyone sang iyang reality. But on the other side, Peter said, no, I do not know him. So, acceptance and denial. Ma'am Ruby. Ang diri pastor nga ako nakita is ang pag-idakop bala kay Ginoong Jesus kag ang pag-question sa iya kung sino siya.
ning may nabasahan kong ay sa ka Bible nga commentator nga hindi ni siya gid mo hindi siya insakto bala nga process ang pagdakop sa iya kag subong man sa pag-imbestigar sa pagpamangkot sa iya. Apang sa amo sila mismo ina mga saserdote gapangita kung sinong Misaya kag sila mga maalam nga tao grabe yung ila pagtun kung makita ta do halos tanan nga nakabutang sa Bible do ma-memorize nila. Kag amo nang ginapangita nila ginagmitaan lasang fault si Ginoong Hesus apang wala gid nila makitaan so sa amo to nga paagi gindakop nila si Jesus. Agod nga wala siya sang depensa. Yeah. So ang isa ka masakit nga bagay samtang nga gahamba sa Ginoong Hesus sa sulod nga ako ang Misaya akong anak sang tawo nga nagkadto diri sa duta. Si Peter sa piyak nga mga panda gina-deny siya sang pila gid kasulit. So pila man siya kasulit kadtuon sang servant katatlo si Jesus amo man siya kasulit. So ano pala kadako nga do kaladlawan nga ang imo nga tawo ginaupod-upod mo perme nga hambal mo siya ni ang Ginoo upod ka mo perme pangpangabudlay. Pero sa katapusan niya siya nagako nga siya ang Ginoo ikaw ay nagambal nga hindi ko na saya kilala. So sino? Sino pala siya? Nga abyan hambal ni Pastor Tomado nga si Ginoong Hesus gindala dito sa Sanhedrin. Kumbaga sa aton diri sa Pilipinas amo ni ang Congress. Agin pautubang sa mga senators, mga congressman. Grabe mga kauturan ni pamangkot siya. Ikaw bala ang Misaya. Hambal niya I am. Ginhambal niyo. Tungod sina mga kauturan ang high priest daw kung sa aton pagura damabuang sa damalipong siya ginggisi iyang nga bayo kay hindi iya ma-accept ang ginhambal ni Ginoong Hesus para sa ilang mga kauturan blasphemy. Pero in fact mga kauturan tuod man to when Jesus said nga I am the Messiah kay of course he is the Messiah and he is fully God. Mga kauturan tungod sina nagbuto tanan nga mga congressman kag mga senators kag they decided nga he will be put to death. And that's it. Kag isa pagin mga kauturan, ti amo na kita yang nga nagalagad sa Ginoo. Amo pa ya ang nagsilingan no, hindi ko kilala siya. Nanti mabalaan ta na sa sunod kung ano pagid ang nahimo ni Pedro. But nevertheless, Peter denied the reality of Jesus. Despite he had been with Jesus for 3 years anyhow. Yet iya pagin deny. So possibly gin matabo man sa aton one day. Why nakita panahon, ako nalang pangabayan, si Ma'am Ruby sang iyang last take and then eventually si Sir John Deloy. Ang akon nga makuha diri nga leksyon sa aton nga pagtuon sa leksyon 11 sa eskwela sa Batika ginkuha kag gintilawan sa aton nga pagpangabuhi miyara gid sa mga pagtilaw kita nga maagyan. So sa ina nga mga pagtilaw paano bala kita mag-cope up? Mag-cope up bila kita pareha ni Judas nga magpakamatay, kita magsiplang magguwa kita sa aton iglesia o kung mag-cope up kita parehas kay Peter nga kung sa din aton pagipabakuro ng aton nga mga kabuhi. So amo na ning kung magabot ang Ginoo kung kumangkoton kita sino ikaw magambal lang kita kung kabay kung tani handa kita magambal ako imo gid. Ako gid ikaw ang akong Ginoo. Yes sir. Pastor no? Mga kauturan taken and tried. Nagapati ako mga kauturan, same sa natabo sa mga disipulo. Bisan gani sa aton Ginoo nga sa Ginoong Hesus, magaabot gid ang tion nga matistingan gid kita sa aton nga pagtuo. Sabisan ano nga pamaagi. Basin sa aton mga eskwelahan, labi na sa aton mga estudyante or sa aton nga mga adlaw-adlaw nga mga hilikoton. Basin may ara sa mga testing sa aton. Sama gani isang ginhambal ni Ma'am Ruby nga tani makahimo sa pagtindog nga tani in the future kung maabot magid ang persecution sa aton nga kabuhi when Jesus comes tani makahimo kita Pastor Ma'am Ruby sa pagtindog mga kauturan kag aton hambalon nga Ginoo ikaw ang aton nga Dios. Yes, and that's correct. Katulad ni Maria Magdalena. I-break na to naton alabaster box. Hindi naton sa pag-iabrihan lang kag ihatag ang pila kag bilina naton no. When we sa atong napagalagad sa Ginoo mga kauturan, let's give it all. Yes. And then ang isa pagin nga ako na madumduman man nga sa aton suffering, we have to carry it alone. Good if people will help us. Good if our loved ones will help us. But nevertheless, imo ulo, imo kulo, imo kalag.
imo bakit. Sa hindi pa si Sir John Deloyd magpangamuyo mga kauturan, haton pasalamatan nga nagahatag kulor ini sa aton nga pag tuon mga kauturan ini nga aton mga sponsors, Elder Herbert and Ma'am Ibelin Tamoni, Doctors Erwin and Ruda Hardinico, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Jet and Susan Caro, Goldie and John Joligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Susan and Myla Susana, Sir Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumar, Jimmy Trino and Anile Trino Perdido, Ido and Fimidon Bandes, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Marlubel Heruta Lorin, Ladel Labalan Gascon, Ma'am Antipas Piedad, Arcadio and Manangliti Mendoza, kag Helen Barbasa. Ang Diyos magapakamayo sa iyo. Atong pangabayon si Sir John Deloyd. Magampo ka mga kautoran. Halang doon og silimbaho ng mga Dios, Ginoo kami nagapalapit dira sa imo. Ikaw Ginoo ang naghatag sa amon santanan, amon kabuhi, ining amon ginhawa. Gani Ginoo ikaw takwas sa amon nga pagsimba kapag himayat. Gani amay, salamat sa leksyon nga amon na nabatian subong about ikaw ginkuha kag gintistingan. Ginoo sa langit sang istoryahanay kamo dira sa kalangitan sa pag-decide kung ano ang paghimuon. Sigon ni Hesus, amo ang nag-volunteer nga magkadto diri sa duta kag maghalad sa iyang kaugalingon. Ginoo, salamat sa inyong sakripisyo na nagabot ang kamatayon, ang persecution sa kabuhi ni Ginoong Hesus. Amon ina Ginoo ginakalipay kag tani matag usa sa amon ina maibutang sa amon nga mga hunahuna kag kasing-kasing. Kay subong Ginoo ina nga mensahe daw sa wala na lang. Ikaw tani Ginoo nga mag-remind sa amon, magupod pinaagi sa balaan espiritu nga amon gihapon maapresyar kag amon gihapon mabutang sa amon hunahuna kag kasing-kasing kung ano ka budlay ang naagyan ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Alang lang sa paghatag sa amon sing kabuhi nga wala sing katapusan. Ginoo, samtang kami Ginoo magpadayon sa pagkabuhi diri sa duta sa amon ang pagtesting, ang pagkuha sa amon, ang pagpersecute sa amon, parehas na natabo sa mga disipulos. Bisan gani sa kabuhi ni Ginoong Hesus. Mahimo tani Ginoo na kami makahimo sa pagpili biskan sa mga persecution nga mag-aabot sa amon kabuhi. Ginoo, tani kung magabubuon ay ikaw Ginoo, or while ikaw nagabubo sang ulahing ulan, gahom halin sa balaan espiritu. Kami yung tatanan Ginoo, mga kauturan, tanan nga nagahulat dara sa imong pagbalik, sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kami unta Ginoo, mapunan, mabubuan sang balaan espiritu. Ginoo, kaloy ay kami makasasala, apan nagapalapit kami dara sa imo, just the way we are mga Ginoo. Salamat sa pagpamati, pagtubag sa among pangamuyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.